Opisyal na nga ginbuksan sa mga adlaw ang Pamukaw sa Iloilo Dinagyang Festival 2026. Kasunod man sa unang adlaw sa Misa de Aguinaldo sa San Jose Parish Placer. Nagpasundayag sa nasambit nga Pamukaw ang nagkalain-lain nga tribo nga kabahin sang Dinagyang Festival 2026. Ining ginlakipan sang Tribu Paghidaet, Tribu Ilayanhon, Tribu Salognon, Tribu Ilonganon, Tribu Bulawanon sang Molo, Tribu Taga-Baryo kag Tribu Pan-ay. Ang nasabit nga Pamukaw ang ginpangunahan ni Iloilo City Mayor Raisa Treñas, kaupo ng pila ka opisyal sang syudad. Sa interview sa Bombo Radyo kay Mayor Treñas, ginpahayag ang importansya kag simbolo sang Dinagyang Festival para sa mga Ilonggo, ilabi na sa paghatag pasilungog kay Señor Santo Ñiño. Pamukaw reminds us that our pride is rooted in gratitude and our joy flows from devotion. As we carry in prayer this dawn, may we carry this spirit throughout the staging of our festival and beyond. Sa aton panimalay, komunidad, kagtag sa kaadlaw-adlaw sa pagserbisyo. Madamo gid nga salamat. Viva Señor Santo Ñiño. Viva! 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 Nabalikan ang kabahin sang mensahe ni Iloilo City Mayor Raisa Treñas. Sa separado naman nga interview ng Bombo Radyo kay Iloilo Festivals Foundation Incorporated Executive Director Joyce Clavecillas, iagin pahayag nga preparado ang tag sa katribo para sa Dinagyang Tribes Competition sa katapusan nga semana sang Enero 2026. Ang 2026 Dinagyang Festival sa masunod nga tuig nga magasentro sa temang bugay sang Ginoo, bugal sa mga Ilonggo nga mo nagaselebra sang pagtuo, pagpasalamat kag creativity sang mga Ilonggo. Sa tanan, no, gina-congratulate nato ang aton pito ka mga tribo nga nag-participate sa aton nga Pamukaw, no. We have 7 tribes representing different schools and barangays dire sa syudad sang Iloilo, and we're very very happy, no, sa ilang performance. We have seen kung paano nila preparahan kag ginhandaan ang ining event, no. Agud po kawon ang bilog nga syudad sang Iloilo para sa nagahilapit nga Dinagyang Festival 2026.